2,300 ka mga bulgan fingerlings ang ginbuyan sa Iloilo River. Preska kag dalagko nga mga isda ang masami nga mahulik sa mga manugpangisda sa Iloilo River. Para sa iban, nagaserbe nga kalingawan ang paghulik sang isda, apang para sa iban, pagkaon na ini para sa ila pamilya. Para masiguro nga magpadayon ang maayo nga proyekto sang Iloilo River, subo nga adlaw kapin 2,300 ka mga bulgan fingerlings kag dugang nga mga juvenile o kun dalagko nga mga lapu-lapu nga isda ang ginpangbuyan sa Iloilo River. Basically, iyan ni commitment ni sang aton halangdon nga Mayor Jerry Treñas was been doing this for about a decade now, nga gusto niya mabuhi ang aton nga suba by means of clean up, by means of mangrove planting, by means of taking care of it, and also sa fish dispersal. Para sa city agriculturist, nagbunga na ang pagpangabudlay sa pagduso sa mga programa nga maproteheran ang Iloilo River. We are happy nga madamo ang nagapati na nga dapat wala sing pamukot para man magdamo man ang isda, hindi pag isarapon. Kaga happy kita nga ang tao may source sang pagkaon sa tunga sang pandemya. Pahanumdum ni Garing Galaw sa mga manugpangisda nga halungan ang dunang manggad kaglikawan ang paggamit sa mga ginadumilian nga pamaagi sa paghulik sang isda, kaangay sang magagmay nga buho sa mga pukot, paggamit sang dinamita kag iban pa nga delikado nga kemikal sa suba. Makabulig man kung ibalik sa Iloilo River ang mahulik nga kulang pa sa kadakuon para ini ang may tsansa nga magdako kag magdamo. Para kay Mayor Jerry Treñas, mas maayo kung mapadayon ang pagpatuman sang siningang mga proyekto. Nahibaluan tuig 2001 pa nagumpisa ang aktibo nga pagpakigbahin sang alkalde sa mga programa nga pagtipig sa dunang manggad. We have seen that the Iloilo River has been revived, it has been cleaned. We continue to plant mangroves dira, and ang mga isda subong buhi na dira. So we will continue to make sure that the river is sustainable. Manami ang bulgan kay kita nato nagadlag ko siya 1 kilo, 2 kilos, 3 kilos kag iban mas dako pagid. And we are very happy with that. Magluwas sa fingerlings dispersal subong nga adlaw, aktibo man sa mangrove tree planting kag river cleanup drive ang mga katapos ng Iloilo City Agriculturist Office. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Ines Benedicto, WVSU graduate, top-notcher sa 2021 Physician Licensure Examination. Nagpangibabaw ang kaalam sang isa ka Ilongga sa patag sang medisina matapos makuha ni Maria Inez Celado Benedicto ang top 1 sa September 2021 Physician Licensure Examination. Si Benedicto ang 26 anyos kag tumandok sang La Carlota City, Negros Occidental kag graduate sang West Visayas State University. Wala ginalauman ni Benedicto nga mag-top 1 bangod sa malipot nga tinion sang iya pag-review. Nagpasalamat man ini sa universidad nga nagpati sa iya abilidad kag kaalam. Nagalaom si Benedicto nga magserbe nga inspirasyon ang iya kadalag-an sa kabuhi. Dako nga kadalagan para sa College of Medicine sang West Visayas State University ang 90% nga passing rate. Para kay Mayor Jerry Treñas, dalayawon ang programa sang universidad bangod sang dungog nga ginhatag sang top-notcher nga si Benedicto. I am very proud of her nga nag-top gid sa national nga board exam para sa mga doktor. Gina-schedule ko na because we are going to give her a commendation at the same time may premyo halin cash prize halin sa syudad sang Iloilo. We want to let her know that we are extremely proud of her achievement ka nakuha ya top sa bilog nga Pilipinas. Si Benedicto ang ginalauman nga makabaton sang incentives, certificate, kag rekomendasyon gikan sa alkalde. Ang kadalagaan ni Benedicto ang magaserbe nga inspirasyon sa iban pa nga nagatinguha sa pagtapos sang ila pag-eskwela apisar nga mabudlay ang sitwasyon. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.